afternoon sa tanan natin mga bisita. Please take your seats and enjoy the rest of the afternoon. Welcome to our street dance and arena competition. Sa sininga adlaw mayara kita sang unsi ka mga tribo nga magpaindis-indis diri mismo sa aton nga arena competition. Sang kagina, aton sila nakita sa aton nga street dance kag sa hindi madugay makita naton ang ilang mga performance bilang proud nga sila inons. But before anything else, we would like to take this opportunity kag pamatian naton ang tingog sang amay sang aton nga syudad. We have the Honorable Mayor Judith Gallego. All right, si Mayor Judith, no? Nagapakadto pa lang, as you all know, sirado nga aton mga dalanon. So si Mayor Judith, nagalakat lang pakadto diri. In the meantime, we will be sharing to each and every one of you ang aton nga guidelines for judging. Ang aton mga choreographers and assistants must be sila nun and have attended the choreographers workshop conducted by the technical committee and must submit an endorsement letter signed by the Purong Barangay signifying their position as official choreographer of the barangay. Ang aton mga choreographer must be a dance drama presentation depicting the legend of Kansilay with highlights on Thanksgiving and abundance receipts ang aton mga silaynons. Ang aton mga characters nga aton makita sa karon must be given emphasis such as si Kansilay, Lawaan, Lunok, Pinunong Bubog, and Diwata. Si Manalagda must be portrayed by a female performer and additional characters such as Kama-Kama, Alibangbang, Lamang Lupa, and other characters are allowed only in the Diwata scene. Neon colors are strictly prohibited and costume designers must incorporate the use of patajong and headdress is a must. Ginadilian ang paggamit sang pyrotechnics, party poppers, blasters, harness, motorized gadgets, fire, and large or live animals. May ara man kita production design nga gina-encourage gid sa tanan, kag ang handheld props, sets, and risers are allowed. Each participant barangay must see in advance ang ilang nga exit area para makapanigurado nga ang props nila can pass freely in order to avoid delay and inconvenience to all participating bodies. Violation of this specific rule means disqualification. Kag if ang aton nga violator award winner, they will be stripped of the award. Separate official music will be used sa aton nga street dancing and arena competition. Para naman sa aton nga mechanics, the competition is only open sa 16 barangays here in Silay City, wherein ang mga performers must be bona fide residents of our city. A participating group must have a minimum of 50 and a maximum of 100 performers, included na sa dara ang performers, propsmen, and characters. Ang competing tribes, and I think dapat pamatian nato nino, are given 4 minutes for preparation, including entrance, 1 minute para sa exit, and a 3-minute barangay introductory video presentation. Aside from that, order of the street and stage performance will be determined by the drawing of lots. Ranking system will be observed. Kung mayara karon sang tie, the point system will be applied. If there is a tie in the point system, the chairman of the board of judges will break the tie during the deliberation. Only the top 8 choreographers and their assistant choreographers will be allowed to handle any barangay the next year. Furthermore, ang aton nga bottom 3 choreographers together with their assistants will not be allowed to hold or choreograph and handle any barangay. Ang winners ng aton nga competition may not necessarily represent the city of Silay in any festival dance competition in the future. Kag the Silay City government reserves the right to audition dancers who will represent in any competition outside of the city. The technical committee has the right to deduct 10 points from the final score if may ara sa violations ang guidelines and mechanics. Kag ang committee will only entertain protests arising from tabulation results 1 hour after the announcement. Having said that, ang decision sa aton nga board of judges is final and irrevocable. Para naman sa aton mga judges, kilalahon naton sila. Una-una, ang aton mga hurado for the street dance competition. Ang una natin na judge is a multi-awarded trainer and choreographer and the festival coordinator for arena and street dance competition of Mascara Festival of Bacolod City and Hinugyao Festival of the Municipality of Hinigaran. Serves as the principal of the Basic Education Unit at the University of St. Lasal. Aton palakpakan ang una natin na judge, Baldomero Defensor Jr.
aton nga judge, nga ara pa sigyapon sa ating nga street dancing, is a photojournalist and tourism documentarist at the province of Negros Occidental. We have Dr. Ronnie Baldonado. Our third judge is the Culture and Arts Officer 2 for the National Committees on Dance and Cinema and the National Commission for Culture and the Arts. Our third judge for the street dance is Judge Joshua Isidera. Ang masunod naton nga judge is the Artistic Director of Mutya ng Diyos, Sinag ng Digos, and Padigosan Festival. He also participated in trainings in Dance Exchange International Dance Festival. Let us all welcome Angel Bisanga Jr. The fifth na judge is the Vice Chairman of the Silliman University Culture and Arts Council, Artistic Director and Choreographer of the same university with their dance company, and overall Festival Director of Sandurot Festival of Dumaguete City. Let's give it up for Angelo Saison. From our street dance, kilalaon naman naton ang aton nga judges for the arena competition nga maga-enter diri mismo sa aton nga arena. Our first judge is the program coordinator of Tandag City Culture and Arts and Heritage and the festival director of Sangkaan Festival. He's also a lifetime member of Philippine Folk Dance Society and Professional Dance Teachers Association of the Philippines. From the home of the Sangkaan Festival in Surigao, let us all welcome Lamberto M. Plarisan. Is a distinguished member of the National Commission for Culture and the Arts Committee on Dance. Currently serving as the Cebu Provincial Tourism Officer Designate, renowned for her exceptional contributions to culture and arts, she proudly holds the Mardi Gras Queen title from the Sinulog, Pahogyao sa Sayaw. From the home of the Pasigarbo sa Subo in Cebu, let's give it up for Maria Lesser Ibanez. The judge is a celebrated cultural advocate, educator, festival consultant, choreographer, and artistic director, whose visionary work has significantly influenced festivals and celebrations such as the Garbo sa Lapu-Lapu Festival, Dan Festival, Sangat Festival, Rampada Festival, and many more. Region 7 Central Visayas' most outstanding program implementer in culture and arts. From the home of the Kadaugan sa Mactan Festival in Cebu, let us all welcome Judge March Mandal. This 2020 Dangal ng Bayan Regional Winner for Regional 7 Central Visayas, conferred by the Civil Service Commission of the Republic of the Philippines and SYL Most Inspiring and Teacher in the Republic of the Philippines, recognized by the Malacanang Palace. Associate Professor 5 and Director of the University of Cultural Affairs, Director of the University Physical Education, and current Director of the University Sport and Athletics of Negros Oriental State University, the home of the Buglasan Festival in Dumaguete. Let us all welcome Carlo Bernaldez.
masunod natin na judge is a former TV host and segment producer of ABS-CBN TV4 Davao, events organizer and creative director of Davao City, handling quincentennial celebration of Lapu-Lapu, Indak-Indak sa Kadayawan, Hudyaka ug Pamulak sa Kadayawan, and many more. At this point, let us welcome from the home of the Indak-Indak sa Kadayawan in Davao, let us all welcome Harold Kibete. For this afternoon is the artistic director of the Saulog Tagbilaran Festival in Bohol and head of the City Events Culture and Arts Office in the City Government of Tagbilaran. From the home of the Saulog Tagbilaran Festival in Bohol, let's give it up for Joseph Alexis Candelina. Sunod natin na judge is an executive council sa Panagbenga Festival in Baguio of the National Commission for Culture and the Arts National Committee on Dance, President of the Philippine Folk Dance Society of the Cordillera Administrative Region, and Senior Consultant of the Center for Culture and the Arts, Lewis University. Let us all welcome from the home of the Panagbenga Festival in Baguio, let's welcome Miss Rebecca Nolod. Is, of course, a company member of Ballet Philippines and artistic director of Iloilo Dinagyang Foundation Incorporated. She is the Visayas representative and executive council member of the Committee on Dance of the National Commission for Culture and the Arts. Let us all welcome from the home of the Dinagyang Festival in Iloilo, we have Annie Sartorio. Our final judge for this afternoon is the Deputy Commissioner for Academic and Cultural Events of Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated. She is Prisa Regional Executive Director of Region 7 and Sinulog Facilitator of the yearly Choreographers Workshop. She is the committee in charge of judges for Sinulog Grand Celebration and is also the Athletic Director, Choreographer, and Head of Culture and Arts Office of Cebu Doctors University. Let us all welcome from the home of Sinulog Festival in Cebu, Catherine Vestil. Once again, ladies and gentlemen, aton palakpakan ang aton mga hurado sa Siningadlaw. For everyone's information, sa liwat we have 11 tribes competing from 11 barangays out of 16 sa Siningadlaw. And right now, hindi ta napagpatugayon pa. Sugura naton with our first tribe to join us here all the way from Barangay Hawayan. Mayong gabi sa tanan, ako si Milvin Sigaligo, punong barangay sang Barangay Hawayan. Ang amon preparasyon subong nga tuig nagplano gid kami temprano para papasiguro gid namon nga suportado ka barangay ang costume, props, pagkaon, ag vitamins sang amon performers. Kag nagkuha gid kami sang eksperyensyado nga choreographer kag designers para mapabakod namon ang amon performance sa sini nga tuig. We need to enjoy
the journey for this Kansilay 2025. Ang hambal ko ay sa mga kabataan, sa mga dancers and propsmen, don't pressure yourselves. Everything will follow smoothly lang gid na. And hopefully, and we are praying on June 12, mapakita namon tanan-tanan ang amogi pangabudlayan, ang amogi sakripisyuhan, nagtululo nga balhas, nagkalapilas. After all, we are doing this not hindi lang sa among kaugalingon, for syempre sa Barangay Hawayan, sa Tribo Kalamay, kag sa tanan nga mga tawo nagasuporta, nagapati, kag nagapalangga sa amon nga kapasidad, especially sa mga dancers and propsmen. We all know that Silay is very abundant, very blessed sa tourist destinations. We have ancestral houses. We have a lot of delicacies nga gina-proud ginaton sa bilog nga kalibutan. But ang kinalain namon subong nga tuig is we focus on its people. Silay nun mismo. Kung ano kung ano ka pinalanggaon, kung ano ka maluluyon sa mga silay nun. And I think ang mugi nang ilaban sa yan. And we have a lot of surprises dito subong nga tuig.
masulhay. Ugiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiay-kiay. Ugiyong sila'y tungod kay Kansilay, nagpuswag nangin masulhay. Atong pangabuhi, mga hangtod, pagdabuhat Ugiyong sila'y padayon sila'y. Ugiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiay-kiay. Ugiyong sila'y tungod kay Kansilay, nagpuswag nangin masulhay. Ugiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiay-kiay. Ugiyong sila'y tungod kay Kansilay, nagpuswag nangin masulhay. Atong pangabuhi, mga hangtod, pagdabuhat Ugiyong sila'y padayon sila'y. Sa liwat, aton palakpakan ang tribo kalamay nga nagahalin sa barangay Hawayan. Sa liwat no, ang aton nga mga contingents ginagaan lang sang 1 minute para maghimos ang ilang props and sets before we move on to our next performance sa Sining Adlaw. And with that, everyone, we would also like to take this opportunity to acknowledge the presence of our very own Vice Mayor Tom Ledesma. Sa liwat no, they have only 1 minute to strike down and exit the arena, making room for our next performer sa Sining Adlaw. Next up, we have 14 seconds on the clock. And with that, let us welcome our second contingent for today, all the way from Barangay Gimbalaon. So sa Sininga Kansilay Festival, ang amon din unang yung preparahan, syempre, is ang pagpangita sa mga dancers. So, ang pagpangita gid sa dancers ang una naman yung priority, of course, kay sila ang magadala sa saot sa Sininga Kansilay Festival. Kung sila man ang isa sa mga rason kung magadaog man ang balaon sa Sininga competition. So, ikaduwa, aging preparahan man namon ang iduga nga budget sa Sininga event. Hindi lamang nga gasalig kita sa budget or pondo sang aton nga city, but of course, kinanglan man sa barangay magpakita sang suporta sa mga event nga aton na gina-partisiparan sa aton nga syudad. Okay. Bilang isa ka choreographer sa Tribo Gimba, so first and foremost, nag-ubragid kami sang konsepto. No? Gin-conceptualize gid namon ang amon nga saot based sa kung ano ang kansilay nga dapat ma-showcase sa subong nga tuig. So ang sa Siniguro nga Kansilay Festival, ang dapat nga bantayan is ang original nga choreography. Siyempre, nga prepare man sang amon nga choreographer, kagapati kami nga imi nga mga choreography upod sang mga visualize nga props. Ang isa sa mga rason kung maganami ang amon nga performance sa Sininga tuig, kag kabay pa nga sa Sininga tuig makadaog na kami, ay syempre makuha na namon ang tropeyo ngayon. Gusto gid namon maangkon. Ako bali si Honorable Lovely P. Vivero, ang SK Chairman sa Barangay Gimbalaon. Kag ako si Jory Laudet, ang choreographer sa Barangay Gimbalaon.
Ugiyong sila'y tungod kay Kansilay nga uswag nanging masulhay. Ugiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiagiyay. Ugiyong sila'y tungod kay Kansilay nga uswag nanging masulhay. Atong pangabuhi mga hanggang patangguan na ako. Ugiyong sila'y pagayong sila'y. Ugiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiagiyay. Ugiyong sila'y tungod kay Kansilay nga uswag nanging masulhay. Ugiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiagiyay. Ugiyong sila'y tungod kay Kansilay nga uswag nanging masulhay. Atong pangabuhi mga hanggang patangguan na ako. Ugiyong sila'y pagayong sila'y. Sa liwat, aton palakpakan ng Tribo Gimba from Barangay Gimbalaon! Sa aton nga second contingent sa sininga adlaw, nakita gid nato ng importansya sa edukasyon sa aton mga estudyante kag maestra dirigit sa syudad sang Silay. Nato unidad nakita man naton ang Legend of Kansilay kung sa din pagkatapos nakita nato ng mga delikasiyas na aton mismo ginapakita sa pilog nga probinsya. With that, everyone, there you have it. Barangay Gimbalaon. Madamo pa, we have about 9 more contingents for this afternoon. Stay tuned kay ang aton masunod nga contingent will be joining us. Sila mismo, ang Tribo Pan from Barangay Mambulak! Ang amon nga preparasyon sa sini nga Kansilay Festival, masamigid ka intense. Nagasugod kami sa regular nga rehearsal kada semana. Kag ginatuunan gid namon ang choreography kag istorya sang amon nga performance. Miara man kami costume planning kag collaboration with our local designers para mas mapabaskog ang visual impact. One of our strategies is focusing on originality and storytelling sang amon nga performance. Kag ginasiguro gid namon nga may impact ang opening hasta sa ending. Personally, every year that I teach Kansilay Festival, I don't have a ready-made material or a trained dancers. That's why nagakuha ko sa mga individual nga may passion sa sinautay, bisan wala pa sila background, kag gina-train ko sila. That's why I'm very thankful every year to be part of Kansilay Festival, not just because to get to join the competition, but because I have the opportunity to share my talent and to help young people to grow. Ang kinalain sang amon nga performance amo ang pagka-personal kag makabig nga cultural tribute sa kaysaysayan sang Silay. We take pride in the fact that our choreography and costume are all inspired by the local culture and people of Silay. Amo na nga dapat gid ini ipabugal sa bilog nga kalibutan kag bantayan kay indi lang ni basta-basta saot or performance. Kag ginapasalamatan ko gid ang amon nga punong barangay, si Cap Hazel Cordero, kaupod ang mga kagawad kag SK Council. Ako gali si Vincent Tendoy, head choreographer sa Barangay Mambulak.
Pagiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiatiay. Pagiyong sila'y tungod kay Kansilay, napuswag ng inimasulhay. At kung palabuhi mga hanggang pagdabuhat pinabong. Pagiyong sila'y pagayong sila'y. Pagiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiatiay. Pagiyong sila'y tungod kay Kansilay, napuswag ng inimasulhay. Pagiyong sila'y magkinalipay, magsaot, magkiatiay. Pagiyong sila'y tungod kay Kansilay, napuswag ng inimasulhay. At kung palabuhi mga handog, pagpagpapalabong. Pagiyong sila'y madayong sila'y. Sa liwat, let's give it up for Tribo Pansalan, Barangay Mambulak! There you have it, everyone, ang atong na third contingent for today. Una-una, ginpakita nila sa ato ng folklore diri mismo sa siyudad sang Silay. And afterwards, the celebration and pagkaon. And aside from that, may ara, pagit sila sang giveaway para sa aton nga tanan. May unod ang mga bag. It's full of love. Full of love from the heart of Silay. Sa liwat, no? We would like to thank everyone for joining us this afternoon. We are down to our fourth contingent that is here with us. And we would also like to take this opportunity and recognize all from the neighboring cities and municipalities diri mismo sa 3rd District nga nagbisita gid mismo sa aton nga syudad. With that, our next barangay, let's give it up for Barangay Patag! Kaya nga mo niya preparation sa buong this year nga Kansilay Festival nga actually kabudlay kay katama. Kay tungod na nga mo niya mga dancers sa buong mga puro first timer pero ginatinguan gid namon nga ginatagaan gid sila na ginafokusan gid sila namon nga mas mag-improve gid ang ilang giho sa ilang pagsaot kag ang preparation namon gid sa buong ang pinaka worst gid namon sa buong ang ginhimo namon ang tanan nga para may ibato man kami dito sa mag-abot sa ubos. Actually, ang amon diri sa Patag, ang amon nga mga dancers, gagmay, kag first timer sila, ang Patag nga practice, ang amon nga mga trainer. Kaya ginatingwaan namon kung paano kami mag-improve ang Patag, kay tungod nga bago lang sila nag-entra. Pero in the meantime, ginatunan gid namon kung paano kami kuha man award sa sining event. Actually sa una tanan nga pasalamat kami sa amon kapitan nga dako gid ang salig sa amon sa ako niya sa usang ako ni assistant kay sa SK Council kay sa tanan nga mga dancers nga nag-upo di sa amon ginugyunan gid nila kami para matigayon ang ini nga kasadyahan para makakompete kami dito sa Banwa. Pasalamat man kami especially sa Barangay Council, si Nong Manuel, si Warren, kag si Jong sa wala untat nga pagsuporta sa mga especially sa pagsugat dulog sa mga dancer. Ang the best namon nga artist si Rafael Monterde. Ako gali si June Dave Labinghesa, assistant choreographer sang Barangay Patag. Ako naman si Larry Palses, ang choreographer sa Barangay Patag. Ako gali si Danilo Ditoyo ng punong barangay sa Barangay Patag.
All right, Barangay Patag, you have 50 seconds remaining. Now, for everyone's information, ilabinagin sa ating mga viewers there back home, we would like to inform you na diri sa siyudad ng Kansilay, we have this barangay called Barangay Patag. Kung sa diin makita nato ng mga nagkalain na mga sites all throughout the mountains. Mayara kita sang Ilaya, Barracuda, Camp Forest Springs, kag madamo pa. Only here in Silay City, you get to have a view of the province of Negros Occidental. There you have it, everyone. Our fourth contingent for today. Sa Subong, we are now moving on to our fifth contingent. Kung sa diin magapakita sila sang ila, mabisa nga performance for tonight. With that, let us all welcome Tribo Paspas from Barangay E. Lopez. Okay, ang amon na preparasyon sa amon tribo o na barangay sa Kansilay Festival sa sininga tuig. Una gid sa tanan ang financial o kung budget, no, kag siyempre kung anong maginanglano sa amon mga dancers ma-provide namon dayon. And then second, nagkanda kami audition, no, sa pagpili sang best dancers gid. And then we provide sang service, no, sa pag-transport sang amon mga dancers kami kami sa mga hasinda. Ang mga strategies nga ginamon nga ginhimo para nga magdaog sa sining competition, kabalo kami to win this dance drama competition, hindi siya basta-basta. So ang mga strategiya nga amon ginpreparar, amo ang pinakauna sa tanan, ang pag-ampo gid sang tanan kag isalig ang tanan sa Ginoo kay kabalo kami dira pa lang niya daog na kami sa paghatag pa lang namon sang tanan sa Ginoo. Then of course, to win a street dance competition, ga-focus kami on the compelling narrative. I-showcase bala namon ang strong technical skills and maintain captivating stage presence bala sang kabataan. Ganito, as your SK chairman, no, kami full support gid sa Tribo Paspas. May all your hard works be paid off. Ugyon sila nun. I am Sarah Jane Abella Filania, and I am the head choreographer of Barangay E. Lopez. I am Joel Valdez RC, the punong barangay o Barangay Lopez. Kami ang Tribo Paspas sa Barangay E. Lopez. One heart, one drive, Tribo Paspas, victorious!
Once again, let's give it up for Tribo Paspas, all the way from Barangay E. Lopez. Once again to Barangay E. Lopez, you have 45 seconds remaining. And of course with that, they have their very own empanada. If nakita nyo in our previous performances, grabe gid kapisa ng atong mga performers sa ila palang entrance. And maghambal kita sa word nga pisan, one person comes to mind. We would like to take this opportunity and recognize the presence sa atong pinalangga ng mayor sa Ciudad Kansilay. We have the Honorable Judith Gallego. Maayong gabi, Mayor, and happy Kansilay Festival. Isakit kami sa dadahon ng palagwaon nga rin subong. We are down to our 6th contingent kung sa din magpakita sila more energy and more fun. Let's give it up for Barangay 4! So, ang preparation sang amon barangay and sang tribe namon is first we set a meeting with the choreographer and kapitan, yung plastar namon tanan, and everyone has a role. For example, ang driver, gina make sure agad nga makapuli kag madulong niya ang mga bata. And of course, may in-charge man sa food, sa dinner nila, makakaon ang tanan after tiring practice. And I would like to thank the artist for our props, kay pulaw bugtaw sila para matigayon lang ang amon nga mga props. Ang strategy gid ang number one is the absences nila. Kuan ko gid permi check up ko gid ang absences nila, ang performance nila kada gabi-gabi. So ang timing tanan ginatan-aw ginakon para makita ko kung may ang chance namon para magdaog sa senior competition. Bag-o sa mata sang tanan ng mga tawo kag ang ini nga performance gipanumduman gid namon. Exactly. Tapos, syempre, naigahatag namon ang the best namon nga performance para sa tanan because Kansilay for the World is not only nga ang kita makadto sa ibang lugar, which is sila ang dalon ta sa silay by doing igahatag ta sa ila kung anong gina-serve sa silay, the heritages, ng the delicacies, and of course, the community, ang silay mismo, gid, ang mga tao diri sa silay. Ako si Nilo Fraico, kag ang main choreographer sa Tribo 4. Ako si John-Lloyd F. Aposaga, assistant choreographer sa Tribo 4. Ako si Shasiba Oviedo as chairperson of Barangay 4. Ako si Honorable Eugene Chiles, punong barangay sa Barangay 4.
let's give it up for Tribo 4! Once again, madaming salamat, Barangay 4, for your energy for tonight. But before anything else, we would like to take this opportunity kag pasalamatan natin, of course, the people behind making us safe for this evening. Aton na palakpakan ang aton nga Philippine National Police, ang aton nga DRRM, kag ang aton nga City Health Office. Silang nakapanigurado nga we are safe and sound and maka-enjoy kita maayo sa aton nga Kansilay Festival. Once again, madamong salamat sa PNP, DRRM, kag City Health Office. As you can see, no, we are down to our 6th barangay, moving on to our 7th. But right now, before kita mag-proceed sa aton masunod na barangay, we would like to take this opportunity kag pamatian naton ang tingog sang amay sang aton nga syudad, aton palakpakan, the Honorable Judith Gallego. Salamat, Gid. Ngayong gabi sa tanan, ngayong gabi sa aton mga city officials, aton nga Vice Mayor Tom Ledesma, City Councilors, Mike Maravilla, Noynoy Pinuela, kag subong man ang akton nga mga councilors nawalin sa sister city naton from Manila, Councilor Lord Laksamana, Councilor Nenio de la Cruz, Councilor Pajardo, kag subong man ang taga-dirigid sa aton no, nga sila non Art Briones. Siyempre, ang aton naman no, nga mga punong barangay, no, 11 ka punong barangay nga nagpartisipar no, sa sining aton nga Kansilay Dance Competition. Plapakanta palihog sila. No, pod ng ilang mga barangay kagawad. Subong man ang aton mga iski presidents. Upod man ang iski kagawad. Palapakanta sila palihog. No, sa ilang kooperasyon para nga mapatigayon ining aton nga Kansilay Dance Competition. Kag siyempre, ang aton naman, no, nga mga linay sa barangay, ari sila, no? Congratulations sa winners kagabi, no? Salamat, Gid. Kag subong man ang aton nga Tourism Office, headed by Gerly Solmaca. Subong man, no, ang pagpaningwa man ni Carmelo Tuto, no? Kasubong, amoy ni subong katawom sa aton nga palabas dire, upod na si Edmar Villanueva, si Panoy Cortesa, Leo Melendres, kagang ilang mga kapdanan. No? Siyempre, ang aton nga mga department heads, no? Ang pista committee naton nga kusadiin, nga sila ang nagtingwa sa pagpatawom sinitanan. No? Ang aton Iski Federation President, John Mil Acerada, ariman siya. Ang aton nga Vice President, no, Cap Eugene Siles, ariman dire. Sa tanan-tanan nga pamuluyo, sa aton nga mga PNP, ang aton nga mga Armed Forces, no, nga ari dire subong, tanan-tanan nga mga force multipliers nga nagabulig dire patigayon sa aton nga kalinong kagkatawayan sa aton nga palibot. Salamat, Gid. Kag sa tanan-tanan nga subong, in behalf sang local government sa Silay, ako upod na sa aton nga Vice Mayor Tom Ledesma, kag mga city councilors, nagapasalamat, Gid, sa tanan-tanan sa inyo kooperasyon nga initanan naging successful ang aton nga mga kaywatan, no? Ang aton acting city ad Milyenagyon ara siya, no? Upod man sa akong tiayon, no, si former kapitan, no, Ging Kagsubong kagawad na Gallego. Upod sa aton nga mga friends, no, from Japan, no, mga arisara, no, Japanese citizen nga subong. Salamat, thank you for coming. Thank you for visiting Silay City. So sa inyo tanan-tanan, ang akon lang mapanugyan sa inyo karon kung magpauli kita, halong kita, no, ilabi na gid sa nakainom naton nga kauturan nga nagadala sang motor, hinay-hinay lang, no, para pagpuli naton malipayon gyapon ang aton nga pamilya. So sa inyo tanan,
mayong gabi kag madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Og yun sila inon. Sa liwat madamo nga salamat, Mayor Judith Gallego. And with that, we now move on to our 7th contingent. Aton palakpakan, Tribo Hugpong! So this year's Kansilay Festival is ang first namon nga preparation is ang physical health, emotional and mental health sang amon nga dancers, choreographers, kag sang bilog nga performers sang Tribo Hugpong. Halos tanan na ginapan na namon tanan ang preparasyon para sa kabataan. No? Number one gid ang safety Manila. Ang halos tanan nga para sa kabataan ginatag man namon no upod man sa amon is chairman kag sa mga barangay council. Ang strategy nga gin ubra ko sa buong nga tuig is collaborative, creative. So I believe nga hindi ko na maubra nga ako lang. That is why nag-collaborate ko sa akon nga mga kilala nga masaligan in terms of choreography, the concept, the production design, because I know nga it would be very hard for me to win this if I will do it alone. That is why through sa paagi sa pagstorya sa akon nga mga barangay officials, sa akon nga mga artists, every year though we always want to share or to show something new man sa table. And this year's Kansilay Festival theme is Kansilay for the World, which means what else can we offer sa kalibutan? That is why I decided to show to the world ano pagid ang may ara kami sa Silay. No, I remember one morning, nagbisita ko sa Plaza Kansilay and I saw a group of bikers. No? Ginamangkot ko sila, ano yung ginabalik sa Silay? Ang mga matahom ko nga social house, mga delicacies, not knowing that we still have more here in Silay. Hello, I am Mabel Bakuyani, SK Chairperson of Barangay Rizal. I am Carl Vincent Bisonia, choreographer of Tribo Hugpong. And Julius Cordero, punong barangay ng Barangay Rizal.
puswag nangin masulay. Ubiyon sila'y magkinalipay, magsaot, magkiay-kiay. Ubiyon sila'y tungod kay Kansilay, nagpuswag nangin masulay. Atong pangabuhi mga hanggo, pagdabuhat na ako. Ubiyon sila'y padayon sila'y. Ubiyon sila'y magkinalipay, magsaot, magkiay-kiay. Ubiyon sila'y tungod kay Kansilay, nagpuswag nangin masulay. Ubiyon sila'y magkinalipay, magsaot, magkiay-kiay. Ubiyon sila'y tungod kay Kansilay, nagpuswag nangin masulay. Atong pangabuhi mga hanggo, pagdabuhat na ako. Ubiyon sila'y padayon sila'y. Sa liwat, aton palakpakan, Tribo Hugpong Barangay Rizal! Sa liwat, aton palakpakan ang aton 7th contingent sa Sininga Gabi. Madamo, gid ka salamat sa Barangay Rizal. Thank you very much. And of course, with that, we would like to take this opportunity also to acknowledge ang presensya sang aton mga linay kaglakan sang silay nga nag-compete sa Nagliga June 9 and June 10. And of course, at this point, we are now moving on to our 8th contingent for this evening. Sa sumong kaupod naman natin, our next barangay who is ready to showcase everything that they have. Again, these are the last 4 performances. Sino sila? Let's find out. Okay, our preparations for this year Kansilay Festival. First, the planning of the whole concept for our performance started with the question, ano pa bala ang waay nakita ka silay nga kaya namon ipakita. May bag-o gid kami nga ipakita sa bilog nga silay. For the strategy that we have, siguro naghatagid kami kasangamon kinag-iya tanan, especially both from different parties. So the strategy that we have, you will see sa June 12, dira ninyo makita ang tanan-tanan namon nga pangabudlay sa iming nga tribo. Being unique sa Kansilay Festival is quite challenging because of the storyline ng nathag nga daan, and in terms of music, ara naman doon na pattern na ang kung paano pagwa ang mga characters. But makonect mo ko sa ginabal ni Chairman nga for our preparations, ginpangita, ginamon, ginpalibugan, kaging research kung ano pagid ang wala nakita sa mga tao sa silay. And in terms of steps,